Ang Ilonggo Daily Light from God's Word radio broadcast. Ako si Pastor Epafras Acar, nga sa karon pastor sa Bai City Fellowship Baptist Church, kag dira sa Dumaguete, ang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Sa aton karon nga pagpamalandong sining Balaan nga Kasulatan, akon kamo agdahon sa pag-abri sa inyo Balaan Kasulatan dira sa Mateo Kapitulo 7, bersikulo 7 tubtob sa 12. Pangayo kag kamo hatagan, pangita kag kamo makakita, panuktok kag kamo pagabuksan. Kay ang tagsa-tagsa nga nagapangayo nagabaton, kag ang nagapangita makakita, kag ang nagapanuktok pagabuksan. Ukon sin-o bala nga tawo sa inyo nga kon ang iya anak magpangayo sing tinapay, magahatag sa iya sing bato? Ukon magpangayo sia sing isda, magahatag sa iya sing man-og? Niyan kon kamo nga malaut makahibalo maghatag sing maayo nga mga dulot sa inyo mga anak, daw ano pa gid nga maayo nga mga butang ang ihatag sang inyo Amay nga yara sa langit sa mga nagapangayo sa iya. Busa ang tanan nga butang nga buot ninyo nga himuon sang mga tawo sa inyo, himoa man ninyo sa ila, kay amo kini ang Kasugoan kag ang mga manalagna. Kabay ang Ginoo magadugang sang pagpakamaayo sa sining mga pulong nga aton ginbasa. Sa sini nga bahin sang Balaan Kasulatan, abyan, aton tumanon ining sugo sang aton Ginoo, kag aton sundon ang ehemplo sang aton Ginoo. Kon inyo madumduman, abyan, ang Mateo Kapitulo 6 amo ang kapitulo nga nagahambal nahanungod sang pag-ampo nga ginhatag ni Ginoong Hesus sa iya mga gintuton-an. Kon sa aton pa, amo ini ang modelo nga pag-ampo. Sa aton nga modelo nga pag-ampo nga nakita diri sa Mateo Kapitulo 6, ining phrase nga "ang Amay namon." Di bala? Ara dira sa bersikulo 9 tubtob sa 13. Sa sining nga modelo nga pag-ampo nga gintudlo ni Ginoong Hesus, abyan, ari diri, una, aton i-consider ang relasyon. Ang relasyon naton sa aton Dios, sia aton Amay. Ang relasyon naton sa aton isigkatawo, sila siyempre aton mga utod sa panimalay sang Dios. Ang ikaduha, aton makita diri ang request. Ang request. Ang request, mga espirituhanon kag mga material. Ang kapatawaran o kon ang kapasayloan sang sala. Kag ikaduha, ang pagkaon, ang material nga bagay nga aton ginakinahanglan. Kag ikatatlo, makita naton sa sini nga pag-ampo ang aton katungdanan. Ang katungdanan nato amo ang paghimaya sa aton Dios, ang paghalo sang iya nga ngalan, ang pagpakabalaan sang iya ngalan pinaagi sa pagkabuhi naton nga balaan man. Ang aton katungdanan amo ang pagtuman sang kabubot-on sang Dios. Didto sa langit, ang kabubot-on sang Dios always nga ginatuman. Kag nga kabay pa kuntani, siling ni Ginoong Hesus sa iya nga pag-ampo nga gintudlo, ang kabubot-on sang Amay aton man matuman diri sa duta. Tungod sina, kita ginhangkat kag gin-encourage nga magpangamuyo. Therefore, let us pray. Ngaa nga kinahanglan kita mag-ampo? Tungod kay may mga guidelines nga halin sa Dios. Kag ini nga guidelines makita sa bersikulo 7, nagapahayag sang kasiguruhan. Nagsiling diri si Ginoong Hesus, Ask and it shall be given you. Pangayo, kag ini igahatag sa inyo. Mangayo kita nga makauyat kita sang bahandi sang Dios. Bahandi nga espirituhanon, bahandi nga material, kag bahandi nga financial. Bahandi nga physical, abyan. Ask to possess God's wealth. God's wealth is composed of spiritual, material, financial, and physical, and I believe social blessings, abyan. Ikadua, seek and ye shall find. Seek to perceive God's will, o ang kabubut-on sang Dios, abyan. May duha ka klase. May kabubut-on ang Dios nga iya mismo pagahimuon. Pero may kabubut-on ang Dios nga iya ipahimo sa mga Kristohanon. Iya ipahimo, ipabuhat dira sa imo. Kag amo ina ang imo pangayoon sa Dios nga imo ma-perceive, imo mahangpan, imo maangkon ina nga kabubut-on sang Dios. Ang kabubut-on sang Dios amo nga ikaw kag ako magaalagad, nga ikaw kag ako mahimo nga balaan, nga ikaw kag ako makasugid sang Maayong Balita sa iban. So, seek to perceive God's will. Kag sa amo man nga bersikulo, abyan, nagasiling, "Knock and it shall be opened unto you." Panuktok ikaw, kag ina nga puwertahan igabuksan para sa imo. Inang puwertahan sa Balaan Kasulatan nagatudlo o nagapahayag sa aton, abyan, nahanungod sang mga kahigayunan sa pag-alagad, sa pagpakigbahin, sa pagsuporta sang buluhaton sang Dios. So let us pray because of the guidelines from God. There is an assurance from God Himself that if you ask, you can possess God's will. If you seek, you can perceive God's will. If you knock, you can participate in God's work. Let us pray because of the guarantee from God. God Himself has assured us that He will answer our prayer or prayers. Here's the confidence of receiving God's riches. For everyone that asketh receiveth. Here's the conviction of perceiving God's will, and he that seeketh findeth. And here's the certainty of participating in God's work, and to him that knocketh, it shall be opened. Yes, let us pray because of the guidelines from God, because of the guarantee from God. Lastly, because of the grace of God. And this speaks of God's abundance. Siling diri, abyan, sa bersikulo 9, "Or what man is there of you whom, if his son asks bread, will he give him stone?" Here's the natural dealings of human fathers. Kon nagapangayo ang imo nga bata sang tinapay o kon pagkaon, ano ang aton initial nga response o kon reaction? Siyempre, aton sila hatagan sang ila nga ginapangayo nga pagkaon. Wala naton sila ginhatagan sang bato. Wala naton ginyao-yao o kon ginbaton subong nga isa ka tinarso ang pagpangayo sang bata sang pagkaon. Kay ngaa nagakabalaka kita sa aton anak o mga anak. Kon mangayo ang aton bata sang isda, wala naton ginhatagan sang man-og. Wala naton sia ginpahog, abyan. Aton sia ginasabat suno sa iya nga ginpangayo. Ang isa ka encouragement diri sa aton nga kon kita mangayo sa Dios, aton i-specific, i-specify ang aton gusto, ang aton ginapangayo dira sa Ginoo. Kay siya sa iya Matam-is nga gugma, madalom nga ihibalo kag kaalam, ang iya kabalaka sa aton. Amo ini ang magatulod sa iya sa paghatag kag sa pagsabat sang aton ginaampo. Kay ang Dios manggaranon sa nga tanan, ang iya nga bugay nagalabaw man gani sa aton mga ginakinahanglan. Ang iya bugay mas malapad kay sa aton mga sala kag kaluyahon. So, amo na, abyan, tungod sa bugay sang Dios, magpangamuyo kita. Tungod man sa supernatural nga pag-deal sang Dios nga Amay. Sa verse 11, abyan, "If ye then, being evil, know how to give good gifts unto your children." So, ari diri sa sining una nga bahin sa sini nga bersikulo, the common practices of sinful earthly fathers. Bisan kita mga makasasala, nagahatag man gani sang maayo nga mga dulot sa aton mga kabataan. Now, ang aton Amay mas labaw pa. Sa ikadua nga bahin sa sining passage, "How much more shall your Father which is in heaven give good things to them that ask him?" Ari diri ang mabinalak-on nga paghimuno sang aton mahinatagon, maalwan, kag langitnon nga Amay. Much more. Ari diri, nagalabaw pa ang iya pagtagad ukon ang iya nga ginahimo sa aton. Ang aton mga hunahuna limitado, kag nga tungod sina, masandigan kag masaligan naton ang Dios nga sia gid magahimuno sa aton mga kinahanglanon. Sia gid magasabat sang aton mga pag-ampo, kag sia maga-protect sa aton. Sa sini man nga passage, "Therefore, all things whatsoever you would that men should do to you, do ye even so to them, for this is the law and the prophets." Here's the Christian principle and promises to the follower of Christ. Ang aton prinsipyo nga makuha diri, abyan, amo ni ang golden rule. Kun ano ang gusto nimo nga pagahimuon sang tawo sa imo, amo man ang imo pagahimuon, kag labaw pa gani sa iban nga mga tawo. Do unto others as you wish others would do unto you. So, ining aton Dios nagalabaw pa sa iya pagkamahinatagon sa aton nga mga ginakinahanglan. Ining aton Dios, Dios sia nga mahinatagon. Dios sia nga may abilidad kag gahom kag kabalaka sa pagsabat sa aton nga mga pag-ampo. Let us pray to God because of the guidelines that Jesus Christ has given us, because of the guarantee from God, and because of the abundant grace of God. Indeed, He is a prayer answering God. Therefore, let us pray to Him. Dios nga balaan, madamo gid nga salamat sa imo nga kaayo sa amon nga mga kabuhi. Madamo nga mga kahigayunan nga ang amon mga pag-ampo imo gid nga ginsabat. Kag labaw pa gani sa amon ginhunahuna, ginplano, kag ginpangayo. Tungod kay indi lamang ikaw powerful, kundi ikaw gracious kag merciful. Kabay ini nga kamatuoran, sa sini nga aga, kaupod sa akon mga kaabyanan, magapadayon ini nga amon igakabuhi, kag magahatag ini sa amon sang inspiration, encouragement sa pagpangamuyo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay, Nay Rel, salamat gid sa imo nga pag-replay sa sining aton segment karon. Diri kita anay sa wala pa kita makagwa, no? Sa sining aton nga studio, akon nga pagpangamusta dira sa kay Sister Elsie Bakang, kag sa kay Sister Susie Novero. Ang aton mga abyan nga nagatan-aw karon, dira sa kay Jose Dionisa, yes, Elsie Bakang, Christian Kadayday Pascual, Pastor Ebenezer Itabag Baron, Rimer Jane Sibaylos, Lilani Takiso Manuta, and then sa kay Miss Noemi Fernandez. Kaupod diri sa studio ang aton kaupod kag deacon sa aton iglesia, si Brother Jose Dionisa. Mayo nga aga sa aton nga tanan. Madamo gid nga salamat.